Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga headlines, 30 ka mga persona nagpadangat reklamo matapos mabiktima sang milyones nga rice investment scam. Pila ka mga grupo sa transportasyon nagpahayag sa kanismaya matapos wala malakip sa libre sakay nga programa sa gobyerno. Sa mga balita nasyonal, bulig sa mga ginikanan ginhingyo sang DepEd agud malikawan ang posibilidad nga distance cheating. PNPA sa Silang Cavite gin-lockdown matapos magpositibo sa COVID-19 ang 200 ka mga kadete. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Mayang aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 15, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabal. Kag Aksyon John Diaz. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning, Aksyon Dora, good morning sa tatanan nga mga ka-aksyon. Yes, Aksyon John, good morning. Kag sa aton mga ka-aksyon, nga nagaupod sa aton subong nga aga. Yes, good morning. Good morning lang kay Klein Sibaron, good morning sa tanan, good morning sir. Paul Powers, good morning. Kay sir, this is Barry Montaño Pantilio, morning mga sir, God bless. Michael Joseph Hilado. Heaven is watching with us this morning. Good morning. Good morning, Sir John Diaz and Dorel Cabatu from Barry John. And of course, ari na siya, no? Si Dennis Richard Tiboruma. Good morning, Papang John. Papang John. Kag Mami, guwapa-guwapa, 201 times. Teka po, 200 times. So, subong 201. Gintipid lang nga, kasi maubusan siya numbers, di ba? Good morning, Ray John Tan Villalun, Anthony Jones, Tabulong Avilio, okay na? Good morning man sa mga ka-energy ta sa Energy Fans Club and God bless. Yes. Kay Michael Joseph Hilado, morning sa inyo mga ka-aksyon. Papang aksyon dyan kagidyo. Gani. Kag Pretty Ma'am Dorel, Lady in Orange, cute. Stay safe sa aton tanan, God bless. Yes, stay safe, good. Kay Alex Fuentes, mayong aga sa inyo, ni Action Sir John, kag Action Miss Dorel. Happy Tuesday sa inyo, be safe. Ikaw man, Joe Nagion, good morning, ka-aksyon. Kay Ian Wang, good morning from Philadelphia. Kay Miles Sarno Scott, good morning, ka-aksyon. Keep safe always. Raymar Condez, good morning man sa imo. Kay Jason Gajeto, good morning. Kay Lee Uy, good morning man. Kay Barry Montaño Pantilio, morning Sir John, pa-shout out sa Ram Jaguar Riders Bacolod Chapter. Ride safe and God bless. Drop member si JM. Or lain siya. Ram Jaguar ka, hindi ko no, galungo ko siya. Hindi siya member ka Ram Jaguar. Okay. Basi kayo ninyo ni, di ba sa ninyo, may mga grupo-grupo man. Por lain to ilay. Lain Negros pagit Chuchu. Labu ek Negros pagit saya. Yes, hindi pa siya. Bacolod lang basta. ya. Pang universe pagit siya day. Good morning kay Rafi John, tumakin Casa Gapidoy. Good morning ka Action John Diaz at Dorel Pagrit ng good morning sa utod ko da sa Bacolod. Thanks watching from
Malabon City. Raydan Velasco, good morning Action Radio. Good morning from Kawayanan Uno. Good morning everyone and keep safe everyone. Good morning sir, ma'am. Yes sir. Leo Di Cardinal. Look a very question mark po si sir. Yes sir. Yes ma'am Vanessa Mayo. Good morning. Good lunes afternoon sa ila Digtogoro. Action John and Miss Beautiful Dorel. You look like M&M Candy. So bright. M&M Candy. True, di ba? Ano siya dapat Regards bright. to Action Boy. Hope that you're having a great day and good vacay. Yes! Wala pa sa Japan ka. Balik ka rin sa my US. Okay? Sige, standby Kasi mga makapit Action. na siya sa Minnesota. Oo, makapit na siya, ma'am. Perfect. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Kagkaroon sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Nagpadangat sang reklamo sa National Bureau of Investigation o NBI Bacolod ang kapin 30 ka mga persona nga biktima sang rice investment scam sa syudad sang Bacolod. Sa press conference ginpatigayon sa isa ka kalan-an sa barangay 39 syudad sang Bacolod, ginpayag sa pila ka mga biktima ang pagkadismaya matapos ginaligar maintuan sang duha ka mga kababainhan. Sunod kay Mia Yusores sang barangay Bata syudad sang Bacolod kay isa sa mga biktima sang rice investment scam bulan sang Hunyo tuig 2020 ang una siya nga nakabalo sang among investment pagi sa social media. Palayag ni Yuzores nga sa among post na balhag nga kung sino ang interesado nga mag-invest sang 300,000 pesos kag may saka sang 25,000 pesos sa sulod lamang sang 3 ka adlaw. Aminado si Yusores nga nainganyo ini sa investment ka nagpasulod sang tunga sa milyon ka pesos sa Hulyo 23 tuig 2020. Nakita ni Yusores nga liwat nga nagpost sa social media ang babae nga nagapangita sang investors kag liwat ini nga nag-inganyo kag nag-invest. Naglabot tanan sa 1.8 milyones pesos sa gin-invest ni Yusores. Ginatingwaan ni Yusores nga ma-contact ang duha ka mga babae agud kun tani sukton sang iyang investment apang wala na ini nagasabat kag balawig naman nga wala makahatag sang payout. Sinabaluan si Yusores ni Yusores may 110 na ka mga persona nga nagbulgar nga sila man ang nabiktima sang scam apang mahimo bangod sang kahadlok wala pa ini makapasaka sa nagakaigo nga reklamo. Bangod sini nagdesisyon si Yusores kag iban pa nga mga biktima nga magpasaka sang panumbungon sa NBI Bacolod. Though 300,000 returns 30,000 in 3 days. Pero may doubt kung base scam. May bugas sila nga gina-deliver all over Negros. Namangkot ko sa iya kung how about you, Jen? Pila na, since kadag ko sang returns, pila na imo savings? Sambalya, nakalabot na siya, 100 million. So, ko, wow! Grabe, naka 100 million. Decide kami join because a lot of people posting it on Facebook and recruiting it. It is not only Jennifer actually and Ang isa sa mga biktima sang investment scam nga si Mia Yusores. Nagpasaka sang reklamo sa Police Station 2 ang 13 ka mga persona matapos ginalegar nga nabiktima sang rice investment scam. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Captain Leo Estopa, isa lamang ka persona ang ilagay na reklamo sa mga persona nga nagpa-blotter sa Police Station 3. Sa blotter report, ginsaad nga nag-invest sang kwarta ang mga tagreklamo sa isa ka babayi nga residente sang syudad sang Bacolod. Pagpayag ni Estopa, may tagreklamo nga nagbulgar nga nagdangat sa 13.3 milyones pesos
pesos ang gin-invest nga kantidad kag masobra 300,000 pesos naman ang pinakamanubo nga investment. Ang kopya sang blotter report ang ginadala sa matag reklamo sa National Bureau of Investigation o kon NBI Bacolod kag Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG Bacolod. Samtang ginako ni FIVACTA President Elizabeth Catalbas nga naglaay ng iya buot kay Bacolod City Councilor Dindo Ramos matapos nga wala man sila ginpakigangutan sa libre sakay nga programa sa syudad nga nag-umpisa Lunes, Setyembre 14. Sa interview sa Action Firing Line, kaupod ni Action Brian Morden, ginpahayag ni Catalbas nga ginkadismayan sini kaupod sang iban nga mga transport groups ang ginhimo sang syudad nga nagtawag lang sa ila sa atong adlaw sang Domingo para magpangayo sang numero sang pila ka mga presidente sang transport associations. Dugang pa ni Catalbas nakit-an nga ang mga jeep nga gingamit sa libre sakay ang wala nagasunod sa ruta nga nakasulat sa kada salakyan. Ginhemplo ni Catalbas ang shopping nga salakyan nga nagabiyahe sa Mansilingan nga nagabiyahe Punta Taytay kag Fortune Town nga nagabiyahe sa Barangay Bata. Palayag pa ni Catalbas nga kontani ginpatuman na lamang ang ad-even scheme sa pagbiyahe sa mga salakyan agud bisan paano may makuha ang mga driver agud ibakal sang nagapanguna nga kinahanglanon sang ilang nga pamilya pareho na lamang sang bugas kag sudan. Dismayado ang pila ka mga drivers kag operators sa idalam sa Bacolod City Mansilingan Drivers Association matapos wala nalakip ang ila asosasyon nga makabiyake para sa libre sakayang ginumpisahan kahapon nga adlaw sa syudad sang Bacolod. Suno kay Rudy Agsam Catedral, presidente sa amo nga asosasyon, insulto para sa ila ang ginhimo sang pamunuan sang syudad matapos wala malakip sa lista ang ilang grupo sa baylo ang mga salakyan ginlamang nga may ruta Shopping Libertad ang hinatagan pabor agud maka-pick up sa mga medical kag essential personnels. Nagpagwa man sang hibubunot sa katedral kag iban pa mga drivers bagod tub-tub karon wala pa nakabaton ang mga isang ayuda gikan sa DSWD. Nagpangayo naman sang pasaylo si Albert Monterribano, manager sang Acropolis Garden Sanctuary and Cremation sa ila o kon sa pila ka pamuluyo sang Barangay Bata matapos ng saksihan ang madamol kag maitom nga aso nga nagagwa sa ila crematorium. Suno kay Monterribano, bulan pa kontani sang Marso nagalaom na ini o kon ang ila opisina sa pagabot sang technician halin sa Metro Manila para sa maintenance sang ila crematorium apang wala madayon bangod sa pandemya. Ginako ni Monterribano nga nagwa ang aso gikan sa Simborio bangod dako, tambok kag ginputos pa sa madamol nga body bag ang ila ginkremate tinalikdan nga Sabado, Setyembre 12. Ginpahayag ni Monterribano nga nagalabot sa 5 ka mga bangkay ang ila ginasunog kada adlaw umpisa nga nagabot ang COVID-19 pandemic. Ginlansa sang First Negros Occidental Provincial Mobile Force Company o First NOP FMC ang nabase sa norte nga bahin sa probinsya ang Armas Baylubugas nga programa. Suro kay Police Lieutenant Colonel Nazar Canha, officer in charge sang First NOP FMC, bisan ano nga size sang armas lotang bayluhan nila sang isa ka sako nga bugas. Makabaton man sang tuwa ka sako nga bugas ang tao nga nagbulig nga mag-surrender sang armas. Dugang pa ni Canha ini ang dry run pagid lamang apang kun mangin madinalagon padayon gid ini kag butangan sang regulasyon sa palabuton kun ano kadamuon sang bugas ang mabaton sang tag-iya depende sa sahi sang armas lotang. Likawan ng pagbato sa kapulisan sa tion nga ginapatuman ng check-up operations sa mga border control diri sa syudad sang Bacolod. Ini ang panugyan ni Bacolod City PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Suno kay Pico kung gina-eksido ang pag-check sang dokumento sa health protocol ini para sa safety sang tanan. Ginahimo sang kapulisan ang kortesiya sa publiko apang kung kaisa hindi malikawan nga may nagabato pa kag nagabuyayaw sa kapulisan. Ini ang rason kung nga mapilitan ng kapulisan sa pag-aresto kag pagpasaka sang kaso sa mga pasaway. Gindakop sang Police Station number 4 si Radif Vincent Garces sang Barangay Estefania, syudad sang Bacolod matapos ginreklamo ni Kirchan Orcolio kag Chad Prieto si Garce sa pagpamahog kag nakuhaan sang kutsilyo. Sabay lang nga magsungka sa mga kapulisan sang Mataway, nagbato pa ini rason nga siya ginaresto kag ginpasakaan sa nagakaigo nga kaso. Ginakabig nga top 4 sa top 10 priorities ang Talisay PNP ang nadakpan sa baywas operation sa Purok Tahong Katabla, Baybay, Barangay Zone 3, syudad sang Talisay. Sunod kay Police Major Jigger Jimeno, hepe sang Talisay PNP, madugay na nila ginamonitor aktibidad sang suspect nga si Rodolfo Pelye
28 anyos nga nagapuyo sa amuman nga lugar. Dugang pa ni Jimeno sa Purok Sibukaw, Barangay Banago, Bacolod. Sadto ini nagapuyo si Pelie kay nagabaligya sa illegal nga droga apang nagsaylo ini sa lugar sa iya ginikanan kag ginpadayon man gihapon ang iya nga hilikuton. Nakuha sa poder sang suspect ang 7 ka ginapatihan shabu nga may market value nga 47,600 pesos, 500 pesos nga buy-bust money, 1,400 pesos sa ginapatihan benta. Samtang ginpasalamatan ni Jimeno si Talisay City Mayor Nel Rezares nga dako ang suporta sa kapulisan agod papaso ng iligal nga droga sa syudad. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kag sa Turman Mac Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo. And we're back. Good morning, Aksyon Dorel sa liwat. Good morning Yes. sa ton nga mga ka-aksyon. Good morning! Din ka na to kagina, gani. Ako pa mangkot. Kaya... Dili na to kayo na kay ano, kay... Dili na to Ari ganito. na kay Barry, atong job. Hindi, kay Ma'am Vanessa. Okay. Kay Ma'am Vanessa Mayo. Are gali. Kay Jason Omilie, good morning. Ano ning the city of brotherly love, wow. Brotherly Des. love. Kay Alex Fuentes, you're welcome. Nanay Dolores Parco, nagapamati. Gili sa aton action dyan, no? Sa may barangay Carabalan, Himubalan Wow. City. Good morning! Tandaan mo, daw, Kay- wala tong viewers, 1 million. Kay Annie Balkin, good morning sa imo, madam. Kay Alain mo Gordon ng balkin, lain mo ng bikin. Lain man na iya. Lain mo na yan. Greet lang ko na ang family Balkin. Okay. Good morning, family Balkin. Kay Romeo de la Cruz, good morning. Solaber, nagapamati kami from Pasig, Manila. Sheila Alagos, mayong aga. Nene Inventor Aroza, good morning man. Sige, Action John, go. Good morning again kay Stay Safe, Ka-Aksyon. We love Ka-Aksyon from Pau Powers. We love you too, Ka-Aksyon. Yes, true. Virginia Ortizo, good morning, Action John and Action Doral. Keep safe. They say, ma'am, keep safe, good. From Serbia, Jonathan, mayong aga Action John, kag Action Dorel. Melvin Pinafiel, good morning, Action Radyo Bacolod. Michael Joseph Hilado, mga Ka-Aksyon, pa-shoutout dira sa Hilado family. Sa Mansilingan, stay
safe and stay healthy to us all. The same way, action, Sir Michael. Rodita Trinidad Cruzit, good morning mga ka-aksyon. Kimberly Navarro, una, ang yung aga-aksyon John, kag-aksyon Dor, monitor lang kami dari sa San Lorenzo Hardware sa Santa Rosa City, Laguna. Happy birthday, subong, sa bata ko nga si Cyrus Navarro. Happy birthday kay Cyrus, sir. Yes, Ah, happy ma'am? birthday! Happy birthday. May pakanta Chareng. ba si Action John? Rodita Bongga. Trinidad Cruzid, missing Action Boy. Ahay, sige lang kasi Action Boy, ga-enjoy sa vacation niya. Ga-travel pa sa abroad. Philip Isulat, good day, Action John. Dora stay safe. Cory Bidaha, good morning. Bacolod watching from Kuwait. Kay Elizabeth Malaka Gamala, good morning, ma'am. Action Dorel and Action John. Keep safe, everyone. God bless us all. Yes, thank you. Kay Annie Balkin, nagrita na. Kay Apple Florentino, Action John and Action Dorel, good morning. Greet ko lang si Nanay Marites Mars Florentino, kag Tatay Danilo Florentino, Dani sa nga Forest Hills, kag iya cousin ko, no, sa Araneta Barido Desiree, sang Camellia. Stay safe kita tanan. Kay Antoinette Piliado, good morning. Kay Dodoy, kag Arlie Piliado, kag kay Melchu, kag Aplaha Sansawi sang La Carlota from Canada. Thank you. You're welcome. Kay Loretta Santiago, morning Action John. Shout out sa iya pa kaisa ko nga si Junjun Diaz. Uy, basi pa kaisa mo man ni Action John? Kaisa ko na siya. Oo, si John Diaz kag si Junjun Diaz. Junjun, magulang ko na niya. Magula ko na yan. Kay Araneta Desiree, good morning. Gino Isiser, Bambi Padernal, Armando Espartero, good morning. Yes, correct. Kaya Anthony Jones Tabulong Cabillo. Hello, good Kabirit, morning. Hello, good morning. Hello, Action good John morning. and sa buwapa nga Diwata. Ay, kala Ay, sa kala! Diwata. Diwata! Doon na into Diwata ko nila. ka na doyo. Gabi kayo pa 201%, 201 times. Gabi ka into anay, no? Nag-monitor siya dra sa may Inayawan, Inayawan, Kawayan. Inayawan, Kawayan. Inayawan, Kawayan. Good morning man kay Press Dennis, kay Wow. May Richard, kay Richard, kay Ray John. Good morning kay sa tanan niya ka energy ta. Like ba niya kung may presidente, no? Yeah, ti wala gina-greet gid Doon siya. gina presidente. True. Pepperoni Kasilagan, good morning. Tawag niyo ko no family Kasilagan, special kay Steve Kasilagan sa Barangay Libacao, Mamaylan. Salamat, God bless, stay safe. Ikaw naman, Action May John. Shason, good morning, Action Radyo Bacolod. I'm watching in Jabir Al Ali, Kuwait. Wow, all the way from Kuwait. Glycia Avlas, good morning kay Leia, kag kay Irene sa Canlaon City. Boca Italabab, no? Pabalate ni feeling ko. Jacob Pabalate ni. Pabalate, Good morning, Action Radyo. Are naman si Dennis Richard Tiboruma. Piho na. Piho ka naman, Richard. Press! Pretty Mahilom, good morning, Action John and Dora, keep safe and God bless. Pingamor Juarez, good morning ka, Action. Pag-greet family Juarez, ang tangob. Johanilene Juarez, J. Carbonero, God bless, Action Radio. God bless to you as well, ma'am. Jomar Ayagan, good morning, Action Dorel Cabatu. Ang Dorel, dahil tiga-tiga. Durel Cabatu, Yeah. pa-shoutout sa family Sales. Again, wow, 100 days before Christmas. 101 before 101 Christmas, pa no? man. Anthony Jones Tabulong Havilio, piyo na ang lechon, Action Door. Ay, light. Sa ano ni ko naman may kung matapos sa bilang pandemic, may tipon-tipon kung energy funds. Sige. So, bako lechon, listahan lang gusto nyo kaunon. Wow! Standby mga ka-Action. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon. Uno. Action Radio Philippine Standard Time na size 28. Kagaron sa Ritali nasa nagapanguna ng mga balita national.
Ginhingyo sa Department of Education kung DepEd ang bulig sang ginikanan nga makigbahin sa solusyon agud malikawan ang posibilidad sang distance cheating. Sa virtual handang isip handa bukas press conference ang education officials, ginpayag ni DepEd Secretary Leonor Briones ang importansya sang papel sang kada ginikanan para mapunggan ang pagpanunod samtang ang estudyante ginapaidalom sa remote classes. Tungod sa COVID-19 situation sa pungsod, wala sang face-to-face nga pati kayunon para sa pagbukas ang klase sa pampubliko kag pribado nga eskwelahan. Gin-lockdown ang Philippine National Police Academy o PNPA sa Silang Cavite matapos nga masobra 200 ka mga kadete ang nagpositibo sa COVID-19. Sa statement ni PNPA Director Major General Gilberto Cruz, nga 232 sa kakadete kag 11 ka personnel ang kumpirmado nga positibo sa virus kag karon yara sa isolation. Ginpasiguro ni Cruz sa pamilya kag himata sa mga kadete, nga yara maini sa maayo nga kahimtangan bangod ang ikaing lawas amo ang mas ginatagan konsiderasyon sang academy. Ang PNPA nagpatigan sang 1,400 kawa confirmatory test kag nagpanagtag sang face mask, face shields kag sanitizer sa kada kadete. Samtang ginakonsiderar sa Department of Health ang magrekomendar nga ipasira ang mga patio nationwide sa tionsang Fiesta Minatay. Ini kasunod sang ginhimo nga pagmando sa mga alkalde sa Metro Manila nga ipasara ang mga patio sa Fiesta Minatay bilang precautionary measures kontra COVID-19. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, madamos ang tao ang nagadagsa sa mga patio sa tionsang Todos los Santos nga makabig nga mass gathering kag luyag nila ini nga marikawan. Ginabi-abi man ni Vergere ang temprano nga pag-anunsyo sa mga alkalde para ang mga tao ang may tsansa nga makabisita sa ilang mga nagtaliwan nga himata. Gininganyod ni PNP Chief General Camilo Cascola ng publiko nga tun-an nga mag-adjust sa new normal sa pag-obserba sang tingkalalag tungod sa nagapadan nga COVID-19 pandemic. Sa press conference, ginpahag ni Cascola nga ang PNP nagapreparar sang guidelines matapos nga mapila ka local government units ang nag-anunsyo nga magasira sang ila patio sa tingkalalag. Samtang ang National Task Force Against COVID-19 plano nga irekomendar ang pagdumili sa publiko sa pagkadto sa patio sa panahon sang tingkalalag. Umpisa kahapon nga adlaw, Setyembre 14, epektibo na ang pagpanubo sa measurement ng distansya sa tunga sa mga pasahero sa pampubliko nga salakyan. Gikan sa 1 ka metro, ginpanubo na sa 0.75 metros ang distansya sa tunga sa mga pasahero base sa ginaprubahan nga rekomendasyon sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o kung IATF-EID. Sunod sa Department of Transportation, tuyo sinig nga mapataas ang rider capacity sa mga pampubliko nga transportasyon. Samtang padayon naman ang istrikto nga pagpatuman sa mga health protocols sa tanan nga POVs kaangay sa pagsuksok sa face shield kag pagsuksok man sa face mask. Kag sa katapusan nga balita national, ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga magatubang sa court-martial proceeding sa Estados Unidos si American serviceman Marine Joseph Scott Pemberton nga na-convict bungod sa pagpatay sa Filipino transgender woman nga si Jennifer Laude apang pagkaligad sa masobra 5 ka tuig, nakagwa kag gindeport matapos atagan sang absolute pardon ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Roque, ini ang ginpromesa sang US authorities dungan sang pre-trial sa kaso bato kay Pemberton. Dugang pa ni Roque, ginhimo sini ang revelasyon nga kabahin sa iya advokasya nga mapalabot ang impormasyon sa mga nag-apekto sa interes sang publiko. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kag sa
Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time na size 10:33. Kag inyo na batyan na nagapanguna ang mga balita lokal kag nasyonal. Diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw Martes kita Setyembre 15, 2020. Mga ka-aksyon, 101 dias na lang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Kag 108 dias na lang nabilin antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Report second portion na pod kay Aksyon Fred Salanga. Ang dugang nga mga balita mabatian sa Aksyon Balita Morning Edition upod sa gihapon sa inyong matag balita. Aksyon Dorel Cabato. Kag Aksyon John Diaz. Unas sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!